Sa number 9, 8 ka mga mayor nga intersection sa Bacolod natala na butangan sa traffic lights. Ginkumpirmar ni Attorney Ruben Micael Sabig ang pamuno sa Bacolod Transport o Traffic Management Department nga ginsuguran na sa syudad ang pagbakal sa 8 ka mga bago nga traffic lights nga ipahamtang sa mga major intersections sa Bacolod. Ang ini nga mga traffic lights ang may camera agud ma-monitor sang BTTMD ang mga salakyan nga nagalabay sa among mga dalan. Suno kay Sabig, wala pa matungod kung saan umaabot ang mga ginbakal nga traffic lights apang ginapaabot nga sa Hunyo mabutangan na sa traffic lights ang dalan Burgos, Lopezina. Ginatun-an man sang BTTMD ang posibilidad nga i-amend ang ordinansa sang syudad agud matugutan na ang left turn sa Burgos, Lopezina. Lakip sa mga intersection nga butangan bag-o nga traffic lights amo ang Burgos sa Circumferential Road, Burgos Lacson Street, Lacson Bias Aquino Drive, Lacson Rizal Street, Lacson Hernay Street, Araneta Lizari Street kag Araneta Hernay Street. May mga camera na gina siyang dalag ko sina mga camera, and I think may ara na gid siyang hindi lang radar lang para mabalaan. Pero may sensor na gid sila. Traffic lights with camera. Yeah, with camera. Dako na siya bulig para sa atin na traffic. Matamat. May violation, pwede na makikita. No, kay kinanglan ta na yan ang system. Pwede siya magamit in preparation for that. Kaya kung ang camera makasarang man lang, pwede ta no contact mo mga violation. Pwede ta na siya magamit. Pero there's gonna be a guideline for that before. So, purpose ng camera is monitoring nga? Yes, monitoring.